Alert level system sa riyon posibleng nga sa masunod nga bulan na Ipatuman sunod sa Regional Task Force. Samtang request sang Antique LGU nga ipaidalom sa mas manubo pagid nga quarantine status gin-endorso na sang RTF kag IATF sa Interagency Task Force. Si John Sala nakatuto. Extended ng pagpatuman sa alert level system sa pungsod matapos ang pilot implementation sini sa National Capital Region halin October 20 to 31. Wala pa nalakip ang Western Visayas sa area sa diin ipatuman ng extended implementation apang suno sa Regional Task Force on the Management of Emerging Infectious Diseases. Posible nga sa masunod nga bulan malakip na diri ang Region 6. Wala pa man actually, wala man sila may ginhatag nga reason, basta lang sila sa nilang pagwa sang ila sini nga IATF nga resolution. Siguro malapit na lang gid ini, base by October, November hindi naman gusto pag-i-preempt no. Pero base maka-shift na gid man kita. Suno sa spokesperson sa Iloilo City COVID-19 Task Force, pabor ang city government pananglit nga ipaidalom na ang syudad sa alert level. Well, ang aton masunod naman lang kita sa ila, no? Kaga importante lang ya nga ang aton diri nga mga response sa aton nga COVID cases magapadayon. Bukas man ang Antique Provincial Government sa pag-shift sa alert level halin sa quarantine status. If they want to implement the alert levels, fine with us. If they want to, implement yung GCQ and CQ, fine with us. Samtang talulupang doon ang pagnubo sa kaso sa COVID-19, subong man ang healthcare utilization rate sa probinsya sa Antique. Sa pinakauling nga COVID-19 bulletin sa Department of Health 6, low risk ang average daily attack rate sa probinsya. Sa nagligad nga isa tubtob duwa ka semana, yara na lang ini sa 1.81. Mas manubo kung ikumpara sa 2.81 sa nagligad nga tatlo tubtob apat ka semana. Bango sini nag-request ang Antique LGU nga panubuon sa Modified General Community Quarantine ang status ng probinsya halin sa GCQ. Kasi we have proven to them that we are able to take care of the problem with our health, especially our COVID. Ipakita na natin na may kapasidad na probinsya na magpanaog ng cases ng COVID. Gin-endorso na sa Regional Interagency Task Force kag sang Regional Task Force sa IATF ang request ng LGU. Actually, ang na-record nila was 70% gid sa ila sini nga cases nag-drop, especially last month no kag sa susubong. And ang ila sini nga healthcare utilization rate tama man kanubo around 9% na lang man ang ila sini nga occupancy. Pagklaro ni Ferrer, antes nga mag-request sa iban pagid nga mga LGUs ang ila quarantine status, lantawon anay nila ang COVID situation sa ila lugar. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, 1 Western Visayas.